Sobra 300,000 ka mga manunodlo nakakompleto na sang bakuna kontra COVID-19. Maayong aga Bacolod, mga aga balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hulyo 20, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Sa ako na aton balita lokal pagkatapos lamang sunay. Sorry, didn't quite catch that. Aksyon, happy Tuesday. Holidays sa mga Action Boy, no? Yes, That's oo. why naka-civilian kita. Idol Adha. Yes, Idel Adha. Isang Subong adlaw. mag-idol Adha ka daw day of sacrifice. Oo, sa aton mga utod nga mga Muslim. Pero Yes. gideklara na ni Presidente Duterte nga holiday, no? Non-working holiday. Yes, karon subong nga adlaw. Okay, Yeah. sige. So, good morning na kay Miss Carol Montoya. Nagapanguna, gidi siya Action Boy. Yes. Good maayong morning aga. sa Uy, imo, Miss Carol. mapuli na ni sa balik subong sa kuan sa Puno kay Manila. 20. Yes, Oo. Halong gid, halong. Happy trip. Happy trip. Oo, Bongga. bon voyage. Oo. Parang na daw medyo may pagka-kuan man. May pagkasosyal. Ano man? Kasosyalan bala. Bon voyage. Iyan isang French. Kay Athea Kimeriman, good morning man. Mary Joy Camero. Kay Hugh Christ Gabriel, good morning. Kape na ta diri sa DK Kapehan. Sige, may lang pagpakapi kay matugnaw subong nga aga, Action Boy. Alex Monteza, good morning man. Kay Maninoy, Michael June P. Season, mayong aga sa imo. Kag, of course, ila ni Ma'am Van Mayo, ila bala ni Miss Jinky, Jinky, Dialagdon. Dra sa may Phoenix, Arizona, si Ma'am Van, ara sa Minnesota, good morning sa inyo. Kag sa tanan nga members sang Energy Fans Club. Ara man, yes, sige. you go. Judania Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Kag kay Pres Dennis Richard Tibor Roma. Mary Joy Camero. Kag kay Jose Vicente Estimar, bro, kumain aga dira sa imo. Si Melili Oligo is also watching. No? Kag si Migo naton Juan Bolgallo. Good morning. Nya gwapo aton polo Migo, gwapo gid Kupaya. Siyempre, fresh from LV. Correct man. LV mo. Basta. Kalay. Good morning man kay Jose Vicente Estimar, of course. Angie Hemino Halandone. Maayong aga man kay Ida Jefes. Good morning dira, no? Kag happy holiday, no? Good morning kay Madam Alma Alvarez Gallo, no? Yes, good Maayong morning. aga man. Oo. Kay Jobren Mones Ordinario. Watching for me sa inyong sa Mauritania. Country man isip lang Mauritania. Hindi, ano siya? Country siya. Si Jobren Mones Ordinario. Kay Chona Cordero, may agaman. Kag dira kay Ma'am Vanessa Mayo. Kag kay body ko Doc Matt Mayo. Good morning dira sa inyo. Good evening sa inyo dira, no? Sige, go anay. Ano ka? Paula Aras Pola. May Sayon, good morning!
Mapa... Kita ko makita, Ari. Ara oo. siya. Kasi sino kayo last nagbasa? Sa kay, before kay Kwanda, before kay Polar, ano si Rhea Belo. Jose Vicente Estimar, nabasa mo Basa ko na. Nga okay. pamangkot ni si Rhea Belo, kung ano requirement na mapuli sa Bacolod, halin diri sa Iloilo. Mugya po, no, require kita RT-PCR test, negative, kasi no? Kasi ligatan, yung mga fully vaccinated, wala na require action boy. Galingin sa under sang EO 39-ano ni A, ni Mayor, gin require liwat. Ang RT-PCR test, negative yes, RT-PCR bisan fully test. vaccinated ka pa. Kay tungod sang stricto kay stricto ta para malikaw nato ng pagsulod sa iban nga variant, no, sang especially sa Delta variant. Si Paula to si Lilo. Paula, ara siya subo na kay ngagaw siya, may lang gid weto siya na lockdown. Balok action ba si Paula May Sayon action ba super kompleto. Wala siya ka Dorel. Si Paul, si Action Boy, manog pa Europe na ni siya. Wow. Hindi ka gid magano kay Paul si maglawag-lahog dapat ano gid kay para may mapasalubong. Migahon kung hindi siya gali kay para siya. may euro dollars na kung kaso por kaso. Oo. Basta mamba siya si mo. Action Boy, may padala ko na si mo. Bomba, gali. Ate, good morning, Paulsy. Curly pa kay Paulsy. Good morning. Perfect. Ate, sige, standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Opisyal nga ginanunsyo ni Anay Negros Occidental 3rd District Congressman Albe Benitez ang iyang pagpabili bilang alkalde sa siyudad sa Bacolod sa 2022 nga eleksyon. Ini kasunod sa iya pagdatambong sa hearing sa Election Registration Board angon sa ginpasaka nga petisyon sa iya pagsaylo sang rehistrasyon sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Benitez, madamo na siya sang nabatian nga reklamo sang Bacolod noon. May kagtanan sa kakulang sang maayo nga panggobyerno kag direksyon pati na ang korupsyon. Duwa pa ni Benitez nga bilang isa ka public servant, hindi niya matalikdan ang ginasinggitan sa mga pumuluyo, ganit nagdesisyon siya nga magpapili alkalde. Ginapaanggid pa sa anay kongresista ang Bacolod sa isa ka tawo nga nalumos nga dapat luwason o kun buligan. Abril 22, tuig 2021, si Benitez ang nagsaylo siya voting registration sa siyudad sang Bacolod. I have seen, I have heard, the clamor of the people is undeniable. So I'm officially running for mayor for 2022. And as I said, Mayor Bing, so this is not personal. Wala kong kapangakig sa iya. This is something beyond us. Ang kabahin sa pahayag ni Anay 3rd District Congressman Albe Benitez. Nagapati si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga may maayong intensyon si Anay 3rd District Congressman Albe Benitez para sa siyudad sang Bacolod. Ini ang reaksyon sa gobernador sa opisyal nga pagdeklarar ni Benitez nga magpapili alkalde sa Bacolod sa tuig 2022 nga eleksyon. Sunod kay Lacson, kilala niya si Benitez bilang maayo nga public official, mapitan kag maalam sa trabaho. Tuig 2019 ginhire ni Lacson si Benitez bilang provincial consultant sa economic affairs. Naglikad nga Abril kag Hunyo nagpirma sang manifestong alkalde kag konsekal sang Negros Occidental agud suportahan ang pagkandidato ni Benitez sa Bacolod. Samtang naglaylay naman nga grupo na padulong sa Bacolod Public Plaza para ipakita ilang nga suporta sa anay Congressman Albe Benitez sa ginpatigawan nga Election Registration Board hearing angon sa petisyon sa iyang pagsaylo sang voters registration sa Bacolod sang kahapon nga adlaw. Pila sa maini ang Paglaom Youth Movement, United Reform Traffic Aid Bacolod, LGBTQ Bacolod, Titos and Titas o Bacolod version 2.0 kag iban pa. Nagpasalamat si anay board member Patrick Lacson, supporter ni Benitez, sa mga nagpakita sa suporta sa anay kongresista sa piya ka nagpagawa na sampahayag ang kampo sang Domingo sang gabi na kung mahimo hindi na magkadto bangod sang pandemya. Nagpalayag si anay Kapitan Baldo Benamin sang Barangay Balago
Kay iban pa nga supporter nga voluntaryo ang napagpadulong sa lugar bilang suporta kay Benitez. 35 naman ka mga taong inapatian supporters ni Benitez ang naisyuhan sa citation ticket bangod sa paglapas sa minimum health protocol. Ginisyuhan si Hanay Board Member Patrick Lacson kag 35 kay banpas ang citation ticket bungod sa paglapas sa health protocol sa Bacolod City Public Plaza sa kahapon Lunes. Ang inisyuhan sa citation ticket ang ginapatihan supporters ni Hanay Congressman Albe Benitez nga nagahulat sa plaza samtang ginapatigan ang Election Registration Board o kon ERB hearing sa COMELEC anggot sa petisyon nga pagsaylo sa voters registration. Ang pag-issue sa citation ticket kay Lacson ang natabo matapos ang media interview bungod dula ini nagasuksok sang face shield. Ginbato ni Lacson ang citation ticket nga nagpalayag nga nabuka ang iya face shield. Magluwas kay Lacson ang Task Force Disiplina ang nag-issue sa 60 ka mga citation ticket samtang 25 naman ang Police Station 1 bangod kalabanan ang wala nagasuksok sa face shield samtang iban ang nagalapas sa social distancing. Sa ibang paraton nga mga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod City Administrator M. Ang ang pagpugong sa posible pagsulod sa Delta variant sa siyudad sa mga Bacolod ang rason sa liwat nga pag-istrikto sa border control sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon hotline, ginpahayag ni Ang lakip sa wala ginatugutan sa karon ang leisure travel halin panay padulong diri sa siyudad. Ginklaro ni Ang nga ginatugutan naman ang APOR kag wala sa pagbag-o sa protocol. Samtang ang pagpatuman sa Executive Order 39-A ang magapabilin tubtob nga i-modify ni Mayor Bing Leonardia. Nadak pa naman ang 3 ka mag-utod sa bypass operation na ginpatigayon sa San Carlos City Police Station sa Ilagan Extension, Barangay 6, Siyudad ng San Carlos. Sa mga suspect ang ginkilala nga Sanday Nino Alqueza, Roldan Alqueza, kag Rodel Alqueza, tanan legal ang edad, kadagapuyo sa mumad nga lugar. Nakuha sa posisyon sa mga suspect ang balor 40,800 pesos, kag 600 pesos nga bypass money. Suno kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang 3 mga street level individual, kag madanlog nga dakpon ang suspect preso karon sa custodial facility sa San Carlos PNP. ...2020 inbound visitors sa Pilipinas nagnubo sa masobra 80%. Samtang masobra 300,000 ka mga manunudlo nagakumpleto na sang bakuna kontra COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Yes, good morning na dira sa kay
Melissa Montinola, good morning kuno from Barangay Saga sa Bago City. Kay Melinda dira, kay Annie, kay Jerry, kay Erwin, good morning sa inyo, no? Sa kay Jinky de Alagdon, happy Tuesday man. Kay Beboy Villasur, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Melili Oligo, Bia Jonathan, Michael John Season, Christine Nunez Villalobos, kay Press Dennis Richard Tibor Roma. Salamat no sa makasabat. Nasabatin na kayo na Rhea, ha? Okay. Kay Malakay JGB. Good morning ko sa pamilya Salgado, sang Shopping Villamonte. Okay. Sa kay Russell Gomez. Si Paula. Amo nagtutuyo-tuyo sa kadlaw. Daw mapadalag. Daw madali. Pagid siguro sa tungod sa kalipay. Siguro mapadalagin siya sa euro dollars. Yes. Thanks, Paulcy. Salamat nga da. Thanks, Paulcy. Monthly na ha. Monthly. Hindi niya one time lang. Chari. Ihatag mo lang sa iya ang imong account number. That's all she needs. Yes. Ang imong account number. Thank you, Paula. Okay. Hindi na to? Rochelle Fulgencio Susana, good morning man sa imo. Che Zamora, good morning man. Kay Taros Toledo Ardenio, kay sa pamilya Toledo. O sige. Go Action Doors. Kay Toledo. Kay Mike John sa Molde Seva. Okay. Good morning. Naga-monitor gid siya dira sa may Moises Padilla. Mabuhay kuno Action Radio Bacolod. Yes. Wow. Kay Ma'am Van, good morning man kuno Buddy Boy sa imo. Yes, good morning Ma'am Van and Doc Mayo and good afternoon gali dira sa ila. Dira sa ato niya good morning. Yes. Have a great week lang kuno sa inyo nga two. Sa inyo nga two, sa inyo nga duwa. From us here, Doc Mayo Clinic Office, Rochester, Minnesota. Sige. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, good morning man. Kay Marilo Kahilig, good morning sa imo. Greet ko lang happy birthday today. Ako hinablo, si Jezreel Binosa. Happy birthday, Jezreel, from your tita Marilu. Happy birthday. Happy birthday. Kay, Nene. di na. Ano na, Nene. Nene Arroza. Good morning, man. Greet ko lang si Morot. Si Kag Morot, Imelda. Madrileño. Madrileño sa Isabela. Kilala mo, Action Boy? Si Morot? Hindi man. Hindi kilala kay Morot? Hindi. Ay, kakadumdum kay Morot? Marot lang na pala, kuya isda. Si Morot ay kakadumdum, ha? Ngaw? Si Morot gani. Ay, nag-gift gani. Nene. Pili ko di ba kilala? Chel. Kay Rosalina Arellano Espadero, maayong aga sa imo. Ato ni siya nga drama. Ato ni siya nga harana, di ba? Harana, siya. Okay, good morning. Si Nathan Borromeo, Sir Nathan, good morning sa imo dra sa may May isa si Badilyang Isabela area. Yes, happy listening lang ko no. Kag sa Barangay Panakyaw, Isabela, okay? Kay Doc Mary Jean Cabarles, good morning dira sa imo, Doki. Kay Carmelo Parcon, sang Pulupandan. Aming Cornato Valencia. Sa mga kabro niya kuno sa tanan nga task force kasanag labi na kay Sir John Chong. Okay, si Amingle Valencia. Sang task force kasanag. Good morning gid sa imo. Sige, go. Kay Dad Saberia, good morning man. Kanami ko na sa aton attire subong, bobongga. May may inspired by ning Action Boy nga outfit subong. Hindi ko lang pag i-reveal. Next vlog na lang. Next vlog. Kay di na to. Okay. Ang mga nagpamati man sa aton Action Boy, si Dari Temblador, good morning man. John Hirosa, ang watching ng bala sa aton, wala sila comment. Kailan tao lang sila yan. Ang mga watching ito. Good morning sa tanan yung watching. Nga watchers. Is watching lang. Watchers do election ba, no? Good morning sa tanan nga mga watchers naton dira. Do eleksyon to mo? Mga watchers. Sige. Diyan naman Maayong mag-eleksyon, agad. Kaya Kagawad Milagros Alit, good morning sa imong Kagawad, Sa barangay, din kayo si Kagawad? Barangay 39. Barangay 39. Ay, lapit sa 40, in fairness. Alapit na siya. Kag sa 38 eh. Oh,
syempre. Nakitulog praray na daw sila. Itinoparay lang na sila yan. Sa kay Claude Mark Arellano, ano pa kompleto do mo? Claude, Mark Arellano Gomez. Gomez. Action boy. Panamyaw lang sa mga taga-Purok Nursery, Barangay Bantayan. Kailan ni mama niya, Bebeng, kagay papa niya, June. Bantayan ka bang kala, no? O bayaran man Bantayan sa bago. Pero barangay sa Kabankalan. Kabankalan, ginaya. Carmelo Farcon, solid din kami sa Pulupandan sa Aksyon Radio. Wow, salamat, Yes, Gid. thank you. Jude Marquez, may agalang sa akon nga mga sisters, Buden kag Bidid sa Tubang VIR. Diri sa Kwan, sa Mansilingan. Yes. VIR. Jude Marquez. Pili ko family ni siya ni ano ay. Ni. Basta sang Mother's Day bala nag-surprise na si bata nila nga si Marquez at naripat ko sa ngalan ni ano ani Joey? hindi girl. Sino si Joey? Jade. Jade Marquez. Hindi klalas Joey, ha? Kilala eh. Kilala mo si Jade. Si Jade daw Jade Marquez. Marquez, oh. Good. Jade, Good morning. Sige. Kay Migota Robert Roma, good morning, man. Ang sa to sa North Caloocan ni si Jude Gali. O sige, standby na kita sa mga balita national. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29, Italia na sa mga balita nasyonal. Nagnubo ang inbound visitor sa Pilipinas sa 82.5% sa 2020 bangod sa COVID-19 pandemic. Sa online forum sa 2020 nga tourism statistics, ginpahayag ni Warner Andrada, Chief sa Department of Tourism, Office of Tourism Development Planning, ang inbound visitors sa 2019 yara lang sa 8,260,913 kag nagnubo ini sa 2020 sa 1,482,535. Ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones nga masobra 300,000 ka mga manunudlo ang nakatapos na sa bakuna batok sa COVID-19. Suno kay Briones, sakop sang datos ang 15 sa 17 ka rehiyon tungod magapasa pa lamang sa ilang reports ang Region 4B kag Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Target sang DepEd nga mabakunahan ng substantial number sa mga manunudlo sa katapusan sa Agosto kung pila ka semana antes ang pagbukas ng klase sa Setyembre 13. Dugang pa ni Briones, nakabato na inisang bakuna. Nagligad niyang bulan, ginpahayag sa DepEd nga ginatutukan sa ahensya ang pag-inganyo sa mga manunudlo kag personnel para magpabakuna bilang preparasyon sa mahimo implementasyon sa limitado nga face-to-face classes sa low-risk areas. Ginpahayag naman sa Department of Education nga magapadayon ang blended learning sa pagbukas ng klase sa Setyembre 13.
Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, wala pa naprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga naduso nga pilot test para sa face-to-face classes sa isa kagatos nga mga eskwelahan. Sakop sang blended learning amo ang mga online classes, printed modules, kag television and radio broadcast. Ang Pilipinas amo na lamang ang pungsod sa Southeast Asia nga wala nagpatigan sang in-person classes para sa basic education bisan sa limited lamang kanamuon sa mga estudyante. Ginmanduan ni Philippine National Police kon PNP Chief General Guillermo Eleazar ang tanan nga Chief Police nga dugangan kag pabaskuon ang police visibility sa ilatag sa ka mga nasakupan na malikawan ang mass gatherings nga mangin rason sa super spreader bangod sa pandam sa COVID-19 Delta variant. Ang mando ni Eleazar ang bangod sa panawagan ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo sa mga otoridad nga doblehon ang ilang monitoring kag pagpalapta sa mga pulis sa dalanon agud masiguro nga ginapatuman ang health protocols kag malikawan ang pagtinipon-tipon. Suno kay Eleazar, kinahanglan lamang ay pahibalo sa mga COP sa ila ang duga nga pulis nga ila kinahanglan sa pagbantay kag sa seguridad sa mga pampubliko nga lugar agud ma-deploy ang mga ini sa madali nga panahon. Magahatag naman ang Malacañang sang ayuda sa apektado nga residente nga napaidalom ang lugar sa enhanced community quarantine. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nakikistorya na siya kay Budget Secretary Wendell Avisado angot sa ayuda apang wala pa may baluan kung pila ang ihatag nga cash assistance. Nagalaom si Roque nga may baluan kung pila ang kantidad nga ihatag sa Miyerkules nga adlaw. Ang palayag ni Roque nagwa 3 ka adlaw ang nagdigad matapos ginpaidalom sa ECQ ang probinsya sang Iloilo kag siyudad sang Iloilo, Cagayan de Oro kag Gingoog sa tuyo nga matap na ang paglapta sa mas makalalaton nga Delta variant sang COVID-19. Ginbansagan sa Anti-Terrorism Council ang National Democratic Front bilang terrorist organization kag gintawag ini nga integral kag inseparable part sang Community Party of the Philippines kag New People's Army. Ini nagwa pila ka bulan sa ang una man nga ginbansagan sa council ang CPP-NPA nga terrorist organization sa Desyembre 2020. Base sa resolusyon nga permado ni Executive Secretary Salvador Medialdea, nagligad nga Hunyo 23 ginpahayag sa council ang Article 10 sa 2016 CPP Constitution nga nagapakita ang NDF o NDFP ang consolidated group nga nagasuporta sa armed organizational expansion sa CPP-NPA. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Kag sa aton mga ka-aksyon, ginarkomend Inyong ipamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod kay Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon